Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Isa ka pulis ang ginreklamo nga nangastigo sa duha ka mga menor de edad sa barangay 30 sa Bacolod City. Nakalapot sa igtalupangod ni Senator Raffy Tulfo ang mga insidente kag sa brason nga semana. Natalana nga mag-abot ang staff ni Tulfo sa Bacolod City. Ma-report si Nico Delfin. Ining CCTV video ginpost ang tiyo sang 12 anyos nga bata nga ginkastigo sang ila kiingod balay nga si Police Staff Sergeant Harry Gonzaga sa barangay 30 sa Bacolod. Upod sang bata ang 13 anyos niya nga playmate nga ginalegar gintapungol, ginbunggo kag gintuhod man sang pulis sang Hulyo 10 sang gabi. Sunod kay Jason Decena, hindi nila mabata sang ginhimo sang pulis sa iya nga hinablos. Gani desidido sila nga magpasaka sang kaso. Kay gidya desidido, gidya niya nga iloy nga ipasakaan siya kaso. Nga ba? Sagbitan kami kaya hindi gid mabaton siya nga iloy, nga amo naging himo sa bata. Wala na siguro ka-enjoy sa graduation niya? Hambal ko kayo na? Wala, kay gimpakwa ko lang ni siya diploma, after na pagpais ni diploma, lakat kami dayon, wala na kami gusto niya pag magkanta-kanta tani. Oh. Kaya may kanta sila. Galing. Gimpapuli ko na sa kay medico legal kami. Suno kay punong barangay Niño Pechere, natala na ang liwat nga pag-atubangay sa barangay sa mga tagreklamo kag sang pulis sa Biyernes. Kaupod ng staff ni Senador Raffy Tulfo nga mag-a-assist sa mga biktima sa pag-file sang kaso. Gintinguaan sang DG Cas Negros nga malabot ang pulis pero wala siya sa ilang pulian. Katapo siya sang 1st Provincial Mobile Force Company. Suno kay Police Regional Office 6 Director, Police Brigadier General Sidney Villaflor, nga magapatigayon man sila sang parallel investigation sa insidente. Nagwa man sa ila inisyal nga pagpangusisa sang kapulisan nga naghabuyanay sang gamay nga bato ang mga menor de edad kag aksidente nga naigo ang salakyan sang pulis. Kabangdanan nga naakig ang pulis. We will wait for the concrete evidence. Hindi naman pwedeng, alam niyo naman, hindi naman ko mo nag-viral. Hindi ko mo na-videohan ka, yun na yun eh. Kasi yung ibang intention ng ibang nagbibideo, i-erase na nila yung ibang content ng video. Ang ititira lang nila, yung masama ang police. So it has to be investigated. It has to be investigated judiciously. I do not want to give any comment right now kasi titingnan ko muna yung resulta ng investigation. Ang pulis ang gindisarmahan na samtang nagapadayon ng investigasyon. Ang biktima ang nakatambong pa sa graduation matapos ang insidente pero wala na ini makaselebrate kay nagasakit pa ang ulo. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.